Panginoo, yara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, o Ginoo. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Kunang imuutod makasala batok sa imo, kadto isya kagsugiri sang iya sayop nga kamuhanon lang. Kung magpamati siya sa imo, magabalik ang inyo pag-ayuhay. Pero kung hindi siya magpamati sa imo, dala ka sing isa o kunduha katawo, agud nga suno sa ginasiling sang kasulatan, ang tagsa kapanumbungon masaksihan sang duha o kung tatlo katawo. Ugaling kung hindi siya magpamati sa ila, isugid ini sa simbahan. Kagun hindi pagid siya magpamati sa simbahan, kabiga siya nga dumuluong o kung manugsukot sang buhis. Gani nagasiling ako sa inyo, nga kung ano ang ginadumili ninyo diri sa duta, ini pagadumilian man sa langit. Kagun ano ang inyo ginapang pahanugutan sa duta, ini pahanugutan man sa langit. Nagasiling pagid ako sa inyo nga kun ang duha o kun nga kun ang duha sa inyo maghisugot diri sa duta nahanungod sa mga butang nga inyo pangayoon sa pangamuyo ini pagahimuon sa inyo sang ako namay sa langit. Kay kun diin ang duha o kun tatlo nga nagatipon sa akon ngalan yara ako sa tunga nila. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesu Kristo. May nigugma kong kauturan ang aton Ebanghelyo nagsugid sa aton hanungod sa fraternal correction. Obligasyon sang isa ka Katoliko mag-admonish sang sinner. Pero may mga principles hindi ini nga correct diri, correct didto, nga wala ka sang ginabasihan nga mga pagsulundan. Una gid, ang tawo may kinamatarong, kag kung kaisa may obligasyon mag-correct kung may jurisdiction siya. Butang balon, napaidalom sa imo ang imo ginakoreksyonan. Either imo bata, imo parokyano, imo constituents. So hindi maayo nga mangkorek ka sang bata sang iban. Ang imo iya ang sa idalom sang imo jurisdiction. Hamo nang duty sang correction. Imo utod sa idalom sang imo jurisdiction. Kung superior ikaw, ang imo nga mga subjects. Ikaduha, hindi ka mag-judge sang interiority of the heart kay iya na sang Dios. Ang gina-judge mo, ang external manifestation sang ara sa iya heart. So, dapat dumdumon naton, we do not judge the soul. Kay Diyos lang ang makajudge sina. Kay Diyos lang ang nakahibalo sina. Unless, iistorya ya sa confession. That's why ang pari hindi makajudge sa tao, kung hindi confessional matters. Pero kung magsulod siya sa confessional, kag magsiling, Padre, bendisyon niya ako, kay nakasala ako, kagin open niya ang iya interiority of the heart, kag iya conscience, may jurisdiction, so to say, ang pari, sa matters lang nga gin-confess mo. Pero hasta lang sa confessional, hindi niya mapanugid sa iban. Hindi ganin ninyo may istoryahan mismo nga duha sa gwa sang confessional. Sa sina nga bahin, sa sina nga rason, ang pari may jurisdiction sa ginsugid mo lang nga sala.
tungod siya magagiya sa imo, magakorek, magagiya, kag kung kinahanglanon, magahatag sa imo sang penance para nga ma-repair mo ang damage sang imo sala. So, meaning, over the person, jurisdiction ka, kag over the matters, external lang ng makita mo, pero would you not judge sa interiority of the heart, except confession. Amo ina ang aton iya doktrina sa aton pagkakatoliko. Karon apply naton sa opisina dira para konkreto. May mga patakaran kita ka mga pagsulundan. Halimbawa, kung magpa-intention ka mo, kinahanglan, ihapit sa opisina. Kaya mo nang normal naton na ginahimo. Ano na lang kung ang kada pa-intention, ngalalapta lang kung ano lang oras ang gusto mo. Do ano ka budlay para sa amon nga pari, kag para sa opisina. Amon mo hapos man lang na. Hapos man lang kung isa ka lang. Pero kung 30 ka mo kabilog, kag adlaw-adlaw, hindi hapos. Na. So anong akong instruction sa sekretary? Amba ko sa sekretary, hindi ka mo anay magsinuplada. Kung una nga error, tudlui, hambala sa aton patakaran. Second time, kanakasala pagid siya, unalipat siya, remind pagid. Second time. Ikatatlo, kanakasala pagid siya, pasensya pagid. Po ikap at hindi na pwede. Kaya nagakinahanglan na sang disiplina. Kagikinahanglan na sang reminder gid sa ila. The same, bisan sa kumbento, nakasala, warning number 1, 2, 3. Kung kaysa hindi lang warning, lecture gid. Kaginahambalan ko na amuni, kahulugan sini ha, amuni. Kagirepeat ya 3 times, ika 4th time, ipanugid ko na sa iban. Bisan diri sa simbahan, warning 1, amuniha, 2, 3, kung hindi magsunod, i-announce ko sa simbahan. Nga Father amuna, kay si Kristo mismo, naghambal. Kung nakasala siya, warning siya nga kamulang. Kung nakasala pagid siya, kag hindi pagid siya, dalas siya sa 2 o 3. Hindi nga mag-condemn, kundi nga mag-explain kag mag-reconcile. Kung nakasala siya, sugid sa simbahan. Batian ninyo? Isugid ini sila sa simbahan. O, batian ninyo. Kung ang imuutod na kasala, batok sa imo. Kadtui siya kag sugiri sang iya sayo. Nga kamuhanon lang. First warning. Kung magpamati siya sa imo, magabalik ang inyo pag-ayuhay. Pero kung hindi siya magpamati sa imo, dala ka sang isa o kung 2 ka tawo, meeting. Agud nga suno sa ginasiling sang kasulatan, ang tag sa kapanumbugon masaksihan sang 2 o 3 ka tawo. Ugaling kung hindi siya magpamati sa ila, isugid siya sa simbahan. Kagun hindi pagid siya magpamati sa simbahan, kabiga siya nga dumuluong o kung manugsukot sang buhis. May debate sini, iyagin man ni Jesus, do hindi man ni Jesus like Jesus style. Iyagin man ni Jesus o kung gindugang lang inisang early Christian communities. Kag siling sa mga Bible experts, iyagin ni Jesus. Pero may twist diri, kaganong twist. Kabiga siya nga dumuluong o kung manugsukot sang buhis. But hambalon, wala mo gina-close. Ginsugid mo lang sa komunidad, pero wala gin mong close ang opportunity for conversion. Nga, anong ginhimo ni Jesus sa dumuluong kagmanong sukot sang buhis? Gindoble niyang iya effort
para makabalik sa simbahan. So, kung kaisa, ang imo nga pag-incendis ni, kabiga siya nga dumuluong o kumanugsukod sang buwis, butang balon, saraduhin ang simbahan para sa iya. Pero ang interpretasyon diri base sa aksyon ni Kristo, ginano niyang manugsukod sang buhis. Gindoble niyang effort para mapabalik ang manugsukod sang buhis. Espesyal nga attention. Ginano niya ang mga dumuluong. Espesyal nga attention. Butang balon, matapos masugid sa simbahan, hindi pagpabayaan, kundi doble nga effort, kag-doble nga formation, kag-dobleng opportunities, kag-dobleng resources ang himuon para makabalik siya sa simbahan. Sabi natin, excommunication. No, doble effort sa reconciliation. So that's why, kung hindi pagid siya magpamati sa simbahan, doble ha pagid ang imo pagpanikasog para matudluan siya kag makabalik sa simbahan. Kabiga siya nga dumuluong kamanugusukot sang buhis. Akon ginahimo, kung ma-announce ko sa simbahan, oferan ko sang formation pagkatapos. Oportunidad para mag-improve. Halimbawa, acolytes, kagindigid sila, announce ko, tapos na, sobra na. Pero after announcement, pangayuan ko sang bulig, sang liturgical commission, kag-i-form sila, gastuhan pa para ma-form sila. Choir, kuhaan ko sang trainer, pero hindi ko pagpabayaan para nga maka-improve pagid sila. The same attitude na ginapangayo ni Kristo sa ato. Daw kahapos lang hambalon, pero balaan ko, kung may lima kakabata, daw anong ugtas mo sa ila, hindi mahapos. O upod nyo sa congregation o sa community, hindi mahapos. O ang parokya mismo, hindi mahapos. Pero ginatuluan kita sang aton Ginoong Hesukristo. Admonition sang sinners first, and then meeting kung kinhanglanon. Kagun hindi sila, announce it to the public, to the church, hindi public, to the church. Ang purpose ni, not to condemn, but to show objectively kung anong gakatabo. At the same time, may ma-pray pagid nga damo para sa resolution sina. Kagundi pagid gani ang natungdan, doblehon niyang effort kagang gasto para ma-improve ina. So hindi siya mag-stop. Another cycle sang effort para makabalik ang nakasala o nakakommit sang error nga Kristiyano. That's why hambal ko sa mga sekretarya. Tapos ang tatlo ninyo ka-reminder, sugid nyo sa akon. Kagakon responsibilidad nga maghimo sang desisyon. Kaganong akon desisyon, hambal ko kay Emmy. Example ko lang ini. Ang desisyon ko amo ini. Kung malate siya, kag may reason sa paglate, diretso ang ilapamisa sa pari kung sino man magmisa. Kagang pari magabasa. Sina. Wala gid problema. Pero hindi na magbalik-balik ang notebook kag ang libro kay may ara da na pang lista gid. Official nga notebook. May nagasulat diri. May nagasulat man dito. Kung namo ina, hindi naton mabalaan. Kung kaisa may nagapamisa, ay hindi na mabasa kay kundi hasinutugin panghatag ang inyong mga intentiones, mayara kita sa opisina. Isa lang na sa mga examples. May patio pa kita, may mga ministry pa kita, kakinahanglan, may sistema kita. Kag kun may mga dapat koreksyonan, depende sa norms. Kag pwede man may dispensation or remedy nga ginahimo dira para sa eksakto.
na magpadalagan sang parokya. Again, masiling ka mo, grabe ang pagpadalagan sa parokya, tama, ikastrikto. Akon sabat, tanawanin yung inyo balay. Tatlo imo bata. Kung wala ka sang patakaran, sa tatlo mo lang ka bata, daw ano katapsi-turby ang sasulod sang balay. Ginatos kita sa parokya. Kung wala patakaran, mabuhina ng aton pagka-effective aton time, hindi natin ma-maximize ang tanan-tanan tungkol wala kita sang minimum nga ginasunod sa aton parokya. Fraternal correction is part of the community and discipline. Amen. Oratio imperata for deliverance from calamities. Amay namon nga makagahawm, ginabayaw namon sa imo nga mon kasing-kasing sa pagpasalamat sa mga katingalahan nga imo gintuga nga bahin man kami sini. Sa imo paghatag sa amon sang amon kinahanglanon sa pangabuhi, kag sa imo kaalam nga nagagahum sa paglakat sang kalibutan, kag sa tanan nga gintuga mo. Ginakilala namon ang amon kasalanan batok sa imo, kag sa tanan nga ginbuhat nimo sa palibot namon. Kami nga imo gintugyanan, wala nangin mahimalungon sa mga ginbuhat nimo diri sa kalibutan. Wala namon nahangpan sing lubos ang imo sugo nga tatapon ang kalibutan. Ang tanan nga imo gintuga sa palibot namon, nagaantos bangod sang amon kasalanan, kagkaron ginabatyag na namon ang bunga sang amon pag-abuso kapag patumbaya. Ang pag-init sang kalibutan nagabot sa amon, mga bagyo, ulan, baha, linog, tsunami, malawig nga tag-ilinit, ang paglupok sang bulkan, ang paglapta sang peste, kag paglaton sa mga balatian, kag iban pa nga mga kalalat-an nga masunsun na nga nagaabot nga tumangid kabaskog, kag tama ka makahalalit. Nagadangop kami sa imo o mahigugmaon namon nga amay, kag nagaampo nga patawaron mo ang amon mga kasalanan. Ginapangayo namon nga kami ang mga pinalangga namon sa kabuhi, kag ang mga ginpangabudlayan namon nga mga pagkabutang maluwas sa kalalat-an, natural man o kung gintuga sang tao. Ginaampo namon sa imo nga bugayan kami sang tanan sang nga tanan sang kasanag sang panghuna-huna, agon nga magmangin mahinalungon kami sa mga gintugan nimo sa palibot namon, kamangin maalwan kami sa mga tao nga nagakinahanglan sang amon bulig. Napangayo namon sa ingalan ni Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. Nuestra Señora de la Paz, iben biyahe, igampo mo kami.